sa aton nga pagtuon sa Biblia, kung hindi ini naton ibutang sa aton kinabuhi o kung hindi naton pag-ikinabuhi, mangin walay kapuslanan ini. Apang kung aton ini ikinabuhi, nagapahamuot kita sa Dios kag nagahatag kalipayan sa aton isig kaparehong tawo. Ari naman kita sa aton nga pagtuon sa aton leksyon. Kagini nga episode aton ginatiguluhan ang pagtuon subong. Ang semanal nga pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagsiding sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation sa gihapon, ang akon nga partner wala sang iban, ang aton nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, si Dr. or Pastor G.C.J. Aragona Jr. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag malipayon nga pagpanamyaw upod sa tanan nga nagapadayon sa pagsunod sini nga programa ang pagtuon subong. Madamo nga salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. Pastor, arin na kita sa lesson 13, ang katapusan naton nga leksyon sa sining ikaduwa nga trimestre sang tuig 2020. Living by the Word of God. Apang sa hindi pa naton padayon naton nga pagtuon, aton anay tamyamon ang aton nga mga sponsor sa aton media ministry, Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr., Pastor Clito and Dr. Priscilla Rifendor, Joel and Rose Bantigi, ang mga pehidero nga mga mag-ulutod, si Jenna, si Sheila, kag si Sir Alex, si Mrs. Myrna Castillo, ang mga mag-ulutod nga mga Similiano, si Dari, kag si Dendo, si Ma'am Marlene Trino Castellanes, Jet and Susan Caro, kag iban pa naton nga mga sponsors. Sa gihapon aton ginatamyaw ang aton nga mga kauturan dira sa Boracay, Brother Solomon kag si Sister Glumili Galia Jr., upod ni Dodds kag ni Sensien, si Pastor Romeo Tumbukon, si Brother Solomon Sr., si Brother Arlie Villadori and family, Cyrus Galea and family, Elmer Gobaton and family, John Mark Villadori and family, si Cherry Ann Guerra and family, ang aton nga mga Global Outreach Missionaries, Gerson Rafael and family, ang aton nga mga lay pastor, Brother Janjan, Brother Mark and Brother Ralvi Tinori, ang aton nga mga 1,000 missionaries ngara subong sa isla sang Romblon, Sister Carol and Sister Stephanie. Aton man ginatamyaw ang aton nga mga CPAC administrator, si ginadumalahan ni Sister o ni Dr. Julie Miriam Rizardo, Dr. Stephen De La Rama, Mrs. Marjorie Gabat, kag si Pastor Elden Toledo. Sa gihapon, ara kita sa Hope Radio, Southern Mindanao 95.3 sa inyong mga FM dial sa mga radyo. Radyo Bandera kada alas 9, tugtob alas 9:40 Biyernes ang gabi. Aton ginapasalamatan ang mga tao behind sa Radyo Bandera, Doc Ramiloy, Sir Eljan Castaño, kag si Sir Jen Paul Hineroso. Okay? So, kabay pa nga ang Dios magpakamayo sa aton. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Santiago 1 versikulo
22, amo ni ang ginasiling sa hiligaynon. Apang magmanugtuman kamo sang pulong, kag dili manugpalamati lamang nga nagadaya sa inyo kaugalingon. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagtunakon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo. Nagadangop kami karon sa imo Ginoo samtang kami liwat magatuon sa imong bilidhon nga mga pulong ihatag sa amon ang kaalam kag paghangop ngayon magadulong pagpakamayo sa amon karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Pastor, sa matahong pangamuyo. Living by the Word of God, Lesson 13. Pastor, yes, ano ang aton matalupang dandiri sa aton introduction, Pastor? Aton talupang dun diri sa aton pagtuon sa nga semana pastor nga sa diin ang pagtuon naton sang balaang nga kasulatan o kon ang ginatawag naton nga biblical interpretation hindi lang sinasandig sa history, sa culture, sa language kaangay sang aton gintun-an sa nagligid nga semana kundi ang isa ka labing importante nga talalupang doon sa aton leksyon nga pagtuon sini nga semana amo ano ang mensahe nga buot sa Ginoo ipahangop sa aton sa tagsa katinion nga aton basahon ini nga teksto. Ini pastor hindi lang naga-require sining ginatawag nga academic degree, wala ini naga-require sa academic degree kundi Yes. ang practical application ano ang mensahe nga makapabag-o sang aton kabuhi, nga makahatag sa aton giya, paghangop agud nga maghapiit pagid ang aton nga pag-alagad sa aton nga Ginoo. Yes, kanami, Pastor, sa imong mga punto nga ang pagtuon sa Biblia does not require academic degree. Kag wala nagabase kung ano ang aton status sa mata sang tao. Manggaranon bala kita, imol bala kita, doktor bala kita o kung simple lang kita nga tao. Ang pulong sang Ginoo is for everybody. Na kag isa pagid pastor nga kinanglan nga ang pulong sang Ginoo hindi lang naton basahon but we have to live what we have been reading. Nga aton ikinabuhi kung ano man ang aton natunan kag anong aton nabasahan sa Biblia. Yan ang ginatawag nila pastor nga you have to walk the talk, no? And that's Hindi correct. lang imo lang ang gintunan kag wala na, Wala na. kundi nga gintunan kag ginkabuhi ang Yeah. gintunan. Yeah, pastor, may isa ka istorya nga nitabo, gindi matuod, gindi nga nitabo. Somewhere in Mindanao, nga ang bana nagawali, pastor, kay tigulang sa iglesia ang bana. Nagawali siya may tungkol sang gugma, nga maghinigugmaanay kita, mga utod, magpinalangganay kita, magsuportar kita. Ang asawa, pastor, nga nagapungko dito sa likod nga nayon nga bahin sang simbahan. Wala ka pugong. Nagapamati siya sang wali sa iyang bana nga hinigugmaanay kita, we have to love one another. Way sa kapugong nagtindugid siya kag singgit, Pedro, gugma na imo ginawali o aring gugma o naging tudloy ang iyang nga mata nga may black eye kay ginsumbag siya ni Pedro nga mawali sang udto sa simbahan pero sang aga ginsumbag siya sang iyang bana may black eye siya sa tubangan. Nga pastor ang punto dira nga we have to live what we are preaching, what we are reading and what we are studying. Yeah, ari kita pastor sa nauna naton nga Sunday, living by the word of God and the Holy Spirit. Ano di pastor ang aton masidingan diri? Dira again saysay sa aton sa 2 Peter 1:21 nga wala sang tagnaanon nga nag-abot sa aton nga iya lang kabubuton sang tao kundi nga iniginbugna sang Ginoo pinagi siyang bala ng espiritu nagapatalupangod kag nagapahinomdom sa aton nga ang bala ng espiritu amo siyang isa ka importanteng aspeto sa paghangop naton sang bala nga kasulatan. Holy Spirit tinatawag ni siyang Parakletos o kon amo siya ang comforter nga ginbilin sa Ginoo agud to sa paggiya sang iyang early church sa tong panahon sang iyang pagkayab kag amo ang magagiya sang mga disipulos magatudlo sa ila sang dalanon nga ilang pagalaktan agud nga ang iglesia magatubo. So subong kaangay sang kaimportante sang bulhaton sang balang espiritu sa iglesia sang unang panahon amo man yan ang aton labi kapag kakinahanglan sang amo gihapon nga gahom.
agud to nga magauswag kita, agud nga magatubo kita, agud to nga magapamunga kita nga amo siya ang bunga sang balang espiritu sa aton kabuhi. Ti ina siya pastor hindi naton maangkon kung ang balang espiritu hindi magapangabudlay sa aton. Yes, and that's Siling right. kita nga expert na kuya sa Bible. Kabalo kuya maskin ma-memorize ko pa from cover to cover. Oh. Pero ginasiling dira pastor, it doesn't matter how many times you have gone through the Yes, Bible, and that's but correct. how many times the Bible has gone through you. Yeah, amen. Kanami, So, pastor nga punto. balaan nga espiritu lang gid ang makatuga sa pagbaylo sa aton. Mga utod, kanami isang punto ni Dr. Aragon. It is not how many times we have spent gone to the Bible, but what the Bible had done to us is the most important thing. Another pastor nga goal naton sa pagtuon sa Biblia. Ang atong leksyon nagasiling, the goal is not about our mastering of the Word of God, but about the Word of God mastering us. Amo kang ang ito sa imong nga punto kay na nga ang aton nga goal ang aton tinutuyo nga hindi naton ma-master ang Biblia kundi paano ang Biblia nagmaster sa aton nagpanag-iya sa aton kaugalingon, changing our lives and our way of thinking. Kaysa una mapastor may mga tao nga kabatik balingag ginahuna na after na encounter nilang Biblia, they have changed totally, and that's it. So ang punto dira nga hindi kapila naton basahon ang Biblia, kundi kung paano ang Biblia nagliwat sa aton, living by the Word of God. Sa imong ginambal kay na, walk the talk. Yes, Pastor. May ara pastor istorya bala ining kawatan sang karniro nga nadakpan siya. So gintatakan sa iyang agtang sang inang hot brand bala nga tatak sa mga sapat. ST bot silingon sheep thief. Thief. So kada tan-aw sa iya, uy, kawatan gali ni sang kuan. Okay, may ari na May ST sa iyang Oh, agtang. oh. Pero sa pagtuon niya sa balang nga kasulatan, ang balang espiritu iyang gintugutan nga among magabag-o sa iyang kabuhi. Kag naguntat na siya sang iyang pagkawat sang karniro. Pero ang word, letter ST, kapabilin gyapon sa agtang. Oh. So one time ang iyang apo na mangkot sa iya, lo, ano nang ST sa iyang agtang man? Sining nga tao, apo na kon, ay ning letter nga ST buot silingon, saint. So halin sa sheep thief to saint. To saint. Bangod nga ang balang nga espiritu iyang gintugutan nga among magabaylo sa resulta sang iyang pagtuon sang balaan nga kasulatan, pastor. Amen. Yes. And that's correct. So sa aton nga Sunday nga lection, may dua ako nga nakita diri nga ang number one nga let the Bible possess us and let us live by the word nga aton ginakabuhi. Kag ang ikadua, it is the work of the Holy Spirit for us to understand further kung ano ang pulong sa Ginoo. Lead us deeper and deeper into our study. And the Holy Spirit will bring us the truth of God's Word to our attention and give us fresh insights. And then, ang ikatatlo nga aton makitan diri is obedience to the will of God. Nga pinagi sa pagtunaton sa Biblia, aton mahimo ang aton pagkama sinulundon sa kabubuton sang Ginoo. Yes, Pastor. Ano ang aton nga makuha nga leksyon halin diri sa kay Jesus? Sa iya nga pagkabig, sa iya nga pagtuon sang Biblia. Sige ni Jesus, pastor, amo ang aton ehemplo sa aton pagtuon sang balaan nga kasulatan. Okay. Ang balaan nga kasulatan gingamit sang Ginoo nga among iyang pamakod, nga among iyang depensa batok sa mga pagsulay sang yawa sa iyang kaugalingon. Yep. Tumasayuran sang siya ginsulay dito sa kahanayakan. Ang Ginoo nagsugata sa nga pagsulay pinaagi sa pag-claim sang balang nga kasulatan. It is written, nasulat na kag iyang gin-quote. May ara nga mga misconceptions pastor sang mga katawhan nga iban sining balang nga kasulatan. May ara iba nagapati nga ang Biblia mayarang gahom nga
pares balasing ng mga sa mga pelikula bala nga may cross ka. Iamunin mo sina ang cross, gadalagan ang panulay. Apang sa pagkamatuod ang panulay wa hadlok sa cross. Wala na hadlok sa Biblia. Wala. Mamemorize pa gani Yes. isang panulay ang Biblia. Kag amuman ang gingamit gani niya sa pagsulay niya sa Ginoo. It is written man. Oh, it is written. Amo ini ang ginkot niya der sa Psalms 91. Nadumduman ko pagid sa una, pastor, may mga kauturan sa una nga ining Psalms 91 bala ilang nang ginagisi kag ginaputo sa plastic kag ginatapik-tapik sa mga bayo nga do anting-anting bala, no? Dako ina nga misconception sa paggamit sang bala nga kasulatan nga amo ang daw anting-anting nga may gahom. Bangod ang bala nga kasulatan wala na hadlok sini ang yawa. Hindi ni nga pagkakita nimo sang yawa kuan mo Biblia kag batuhon sang Biblia. Apang ang gahom sang balan nga kasulatan magasugod sa tinion nga aton pagatuuhan ang saad kag minsay sang Ginoo. It is then where power begins. No? Yep. Sa tinion nga aton gamiton, tuuhan kag saligan ang mga saad sang Ginoo. Kaangay sang ginhimo ni Ginoong Hesus, iyang gintuuhan ining pulong kag claim ang saad sang pulong sa Ginoo kag nyan ang gahom yara dira nasulod nga amo ang iyang gamit sa pagbatok sa kaaway. Kag amo man ini, pastor, ang dapat naton nga paghimuon suno sa ehemplo nga ginhatag sang Ginoo, gamiton ang pulong sang Ginoo, tuuhan kag i-claim ang promise kag nyan ang yawa magakurog kag malupig. Amen, Pastor. And that's correct, Pastor. Nagmadinaugon si Jesus tungod kay gingamit niya ang pulong sa Ginoo. So, sa imo ginambal kay na ang kaaway Satanas way mahadlok. Experience ko gina, Pastor, personally gidya. Oh, nga may ginabuligan kami nga naumpit sang panulay ang isa naton kautod. Okay, ginabasa namon ang Salmo 91, ang Salmo 23. Pastor, gauna pa ang panulay kay ginagamit niya ang dalagita tong nga ginumpit niya among nagahambal pero ang tingog lain. Tingog sa dako nga tao pero babae ang medium na tiga basa kami sang Salmo 91. Gauna pa ya ang panulay sang samon na sang hambal samon, Salmo 23, gauna pang panulay, siling ko anuhon ko ni man. Kaya ti ako district leader, pastor, batanon pagin ko ya. Single pa ko, ay pa ko asawa sa ito. Kumaano ko siniman. Pero pastor, ang nadiparahan ko, after several hours nga namon struggle, ang isa sang ako nadiparahan, nga maghambal gani ko, word Jesus. May aragi diferensya dayon. Something is different. That's why dito ko nagkuha na sang strength. Nga ang word gali nga Jesus is a very strong word. Nga ang mga panulay hindi gusto makabati sa ngalan nga Jesus. Yeah. So, in the name of Jesus, nagagwa dayon ng panulay. Palayo naman. Pero dugay-dugay balik naman. That's right. So, it took us several hours and several days nga sa pagbulig sito. Ang punto, pastor, nakon is that nga si Jesus ginagamit niya ang pulong sa Ginoo. Yeah. Ang pulong sa Ginoo nga amo ang gahom kag nagdira siya nagmadinalagon. Kag si Jesus, pastor, isa sa mga punto pagid nga student of the Bible si Jesus. Kay bisan gani sang 12 anyos na siya, kabalo siya sa mga scripture. Nga dito nalipatan sila ni Mary kag ni Jose nga nagpauli na mag-asawa, wais na kabalo nga si Jesus kali nabilin pagbalik nila sa mag-asawa si Jesus dito nagadebate na sa mga manginalamon sa mga eskriba kag mga Pariseo sa templo. So in other words, it only shows nga Jesus had been a student of the Bible even gamay pa siya. Of course, until nagdako na siya. That's why si Satanas siya gintintar ang sabat niya nasulat na. Yes, Pastor. Siling pa sa sinulatan ni Ellen White, pastor, nga si Gini Jesus ang siya lamharon, duha lang gid kalibro ang iyang ginatun-an.
Kaya ti wala siya nagpasumiter sa mga eskwelahan dito sa mga rabinhon sa unang nga panahon, bangod sang tradisyon nga amo ang ginasulod nila sa pagsaysay sang balaan nga kasulatan. Ang iya lang gid ginagamit amo ang balaan nga kasulatan kag ang nature, no, ang kinaiya, the book of nature kag the book of laws. Amo na ang ginatun-an sang Ginoo, kag iya gid ginbukas ang iyang panahuna sa iyang tawhanon nga paghangop sa pagsumiter sa pagtudlo sa iyang iloy, nga sa diin pinaagi sini naga dulong sa iya sa pagkilala sang otoridad nga yara sa pulong sa Ginoo sa bala nga kasulatan kag sa tinuga, no? Okay. Yes. Sa aton nga Tuesday, Pastor, Jesus versus the Scriptures. Paano gingamit ni Jesus ang balaan nga kasulatan nga naghatag sa mga katawhan sang pangunaw na nga ang balaan nga kasulatan is really the Word of God. Yeah. Sa sini nga panahon during the time of Jesus, ang Scripture o kung ang Biblia, ang Old Testament pa. Iti way pa masulat ang New Testament mo. So, gani several times si Jesus nagahatag sang emphasis nga kung kamo nagapati sa kay Moses, you should have believed also in me. Kay ti siya nagasulat para sa akon. Amo nang iyagid nga gina-emphasize. Kag ang isa pa gid nga gin-emphasize ni Jesus may tungod sang Biblia nga ako nagkari indi sa pagbungkag sang kasuguan. It's speaking about the laws of Moses. Kag sa mga propeta, sa mga prophecy, but to fulfill them. So, in other words, si Jesus wala naga-disregard. Wala ga-kontra. May ara nga mga gamay nga misunderstanding, labi na gid sining sa may Mateo 5 versikulo 43 kag 44 nga nagasiling ang Mateo 5:43 nga ang Biblia naghambal, the Scripture says nga higugmaon nyo ang inyong mga silingan apang kainitan nyo ang inyong mga kaaway. Pero siling ni Jesus, hindi lang nga kaintan nyo, kundi higugmaon nyo ang inyo nga mga kaaway. It seems nga daw ga-contradict si Jesus. Pero hindi na contradiction, Pastor. Sa aton pa, si Jesus wala ga disregard sang Old Testament. Kaya ang Old Testament naghambal nga love your neighbors but hate your enemies. But si Jesus nagwali siya dito sa may beatitudes nga nasiling niya, love your neighbor. Love your neighbor and also support your enemies. Give them bread if they need bread. Yes. So ang punto, Pastor, nga wala na nga gin-contradict ni Jesus. Iya gani gin-pa-strengthen pa, gin-paligon pa ni Biblia nga wala dapat kita kontrahon ng iban. O even our enemies, we have to love them. Yes, Pastor. Mato din na, Pastor, kag ini ginapaligon pa gani sang Ginoo. Ang problema lang sining nga panahon bangod sang conflict sa tunga sang Ginoo kag sang mga Parisiyo kag mga Sadusiyo kag iban pa nga mga group sang sect sa tunga panahon. Bangod nga ang ilang ginhimo, iya sa baylong paligunon ang bala nga kasulatan, ila ini gindugangan pinagay sa ilang tradisyon. Sa bagay nga ang napulo kasugo ginhimo nila nga 613 ka mga kasuguan kag pamutangan sa mga tradisyon. Sa bagay nga ang nagwa ang tradisyon nangin amo ang labaw sang sabalaan nga kasulatan. Ang tradisyon amo nang sa babaw, ang bala nga kasulatan ara na sa dalom. Kag amo ini ang ginakorek sa Ginoo. So aton diri matulupangdan nga sa subong nga panahon may ara man ina nga mga sitwasyon nga sa diin kung kaisa ang tradisyon nagabangig siya sa pulong sa Ginoo. Apang atong talalupang don nga anuman ina nga mga tradisyon, anuman ina nga mga pagsulundan, dapat hindi ina magapangibabaw sa wala nga kasulatan. Kundi ang bala nga kasulatan, amo siya among in full authority above tradition. Kag wala sang magasupak sina nga prinsipyo sang pagtuon sa bala nga kasulatan. Kag amo ini ang ginahambal sang Ginoo. You have heard that it was said. Amo ni ang inyo nabatian.
Pero amo ni akon ginasiling. Kaya nang nabatian ninyo, wala sang fondasyon ina. Yep. Wala ina sang ining proof. Sa mga siling balang daw una ka pa sa akon sa duyan, nagapakadto ka pa lang yan, nagapauli na ako. Pero ina nga wala sang mga prueba nga mga pagtulunan, amo ina ang gina-oppose ang Ginoo. Yeah. Amo inyong nabatian, apang amo ina yung ginasiling na kon Yes. sa inyo. Kag And ina that's correct. ginabasis ang Ginoo sa pulong kag hindi lang sa tradisyon kung sa diin nga Yeah, and that's correct, Pastor. Sa imo nga punto nga ina wala foundation. Daw hindi ni haling masiling naton nga pinalaton-laton lang inyo nga sugid. Okay. Ang isa pagid ka punto nga akong dugangan, Pastor, nga ini nga mga tradisyon nga pinalaton-laton ninyo nga sugid hindi makatao. Daw hindi bala makatao, hindi makadiyos. Kay ti wala na gid paglaom ya ang makasasala mo. Oh, tis ni Jesus, I came for the sinner to come to repentance. Nga ang inyong kaaway, way nagidya paglaom nga manginabyan nyo na. And that's what Jesus is trying to correct. Nga ang inyong mga kaaway ni subong, one day will be your neighbor and will be your friend and will be your supporter. Okay. Spend time, quiet times, in studying the Word of God. Okay. So, ang isa diri ka pastor ka punto nga, sa aton nga pagtuon sa Biblia, we should be, sa aton nga leksyon hiligan nga si Manang, hindi kita magdali-dali, but we have to spend time with God. Okay. Pastor, sa akon nga pagtuon, gatuon ko sang leksyon naton kay ma-taping kita, hindi gid ko gusto, Pastor, disturbo mo. Kaya madali gid ko makan. So that's why kapanago gid ko ya sa kwarto kag dito nagatuon. Kay kanami gid ya, Pastor, kung nagatuon ka. Labi na alas 3 ang kadlawon, alas 4 ang kagahon. Fresh kay mo na huna, kanami gid ya magtuon. Yes, Pastor. si Ginoong Hesus ang one time gin-confront siya sining isa ka manginalamon nga tawo. Namangkot ang manginalamon nga tawo sa iya. Sa tanan nga kasuguan, diin ang pinakaimportante. So, ang sabat sang Ginoo, ang Ginoo nagsabat sa iyang pamangkot, sa isa man ka pamangkot. Ano ang nasulat? What is written in the law? How you read it? Kag siya man amo ang nagsabat sang iya man nga pamangkot. Kag iyang ginkot ining profession of faith sang mga Hudiyo, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Now, loving God with all our mind, ini ang pulong nga mind, Pastor, sa Griego, nagikan siya sa pulongon dianoia o kung nagadala siya sang isa ka aspeto sang paghangop kag sang pag-intindi sa aton gamit sang atong panahona. So, ang akon punto lang dire, loving God with all our mind, buot silingon, ang paghigugma sang Ginoo sa bugos nato nga panghuna-huna, naga-involve sa sang pagtuon. To study. Study sa pulong sa Ginoo. Kay kung kaisa ang aton panghuna, occupied na kita sa pagtuon sang iban nga mga, wala ako nagasiling nga sayop ang pagtuon sang iban nga mga libro apang, kung kaisa wala nakita iya panahon sa feast, no? Sa pagpista sang pulong gid iya sa Ginoo. Kay laban kag labaw naton nga tun-an ang pulong sa Ginoo, the more good we can do sa paghangop, sa pagtabang, sa pag-explain sini. Apang kung kaisa aton matalupangdan nga sa aton kasako, wala na kita sa mga quiet moments katong imong ginasiling nga sa kaagahon. Kung kaisa gabi aton mabuksan Facebook, pagkaaga Facebook, no? Wala nang God's book, no? Kay bangod sang technology nga ara karon sa aton panahon, kung kaisa do amo tong mas attractive sang sa pagtuon naton sa pulo nga amo siya ang pinakabilidhon kag pinakaimportante nga butang sa pagpauswag sa aton espirituhanon nga pagpakigrelasyon sa Ginoo. Amen, Pastor. Kanami sina. Another thing, Pastor, kita lang nga mga tawo, no? Kanami gidya mag-upod-upod permi sa mga tao nga aton ginahigugma, aton ginapalangga. That's why sang nobyahanay pa daw kanami gidya mag-upod sa imo nobya, ang nobya mag-upod sa iyang nobyo,
And then spending quality time. That's why kita nga mga pamilyado nga mga tawo gina-advisean that we have to spend quality time sa aton nga mga hinigugma. That's why ang COVID to sang una naghatag sa aton to sing quality time nga sulod kita sa balay, quarantine kita. Ti ang isa sa mga positive result sa to nga naghatag sa aton Family quality time with our family. Te quality time man nga mag-garden kay gusa way natapanahon nga mag-garden, quality time man nga mag-repair sang aton mga balay nga mga medyo may guba-guba kay most of the time busy kita, pastor. Ang punto diri nga amo man nga if we love to spend quality time with our loved ones, amo ganinang bagong kasal gahanimon, kay ti gusto nila nga mag-spend quality time alone. Both husband and wife bago lang nakasal. And I hope nga amo na, pastor, ang aton buhaton sa pagtuon sang pulong sang Ginoo nga we have also to spend quality time in studying and knowing more about God. Kay ti palangga naton siya, if you love me, siling niya, keep my commandments. In other words, go on in studying about me. Let us know more about God by spending quality time. Kag Yes. aton talapang doon, pastor, nga ang kaluwasan is a relationship. Yeah, Relationship I naton like sa that Ginoo. word. Kay kung ang aton relasyon sa Ginoo dili hanuot niyan, mangin questionable man ang atong Yeah. espirituhan nga tinindugan. Kag we Yeah. can develop that relationship pinaagi sa pag-spend quality time man sa pulong sa Ginoo. Yeah. Relationship, pastor, kanami gisana nga punto. I have been teaching about that relationship. Nga ang counseling kita nga mga pastor, we have to spend time counseling with our people. Okay? The counseling would be effective when we have established a relationship. Kay ti kung hindi ka lang niya mag-pick up sang tao sa tunga sandalan, may problema ka to, palapit di kay counselan ta ka. Oo, base isang bagon pa kaniya sino ka. But if you have established a relationship with someone, mapati sila sa imo ginahambal. Labi na kung maka-establish ka na trust and confidence. So that's why kanami sa imo nga punto nga we have to spend time and establish relationship with God. Yes, memory and song, pastor. Yeah. Isa sang akon, pastor, nga nakabuligid sa akon espirituhanon. Ang bago pa ko, pastor, I was baptized when I was 16 years old. And the first text nga akon gin-memorize after nakon nga nabaptize kag sa simbahan sa EY, sa Young People's Program. Kung isa ginatagaan ng kada isa sang pag-memorize ang teksto. Isa sang akon nga teksto nga gina-memorize ang Psalms 51 verse 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Ina nga teksto, pastor, naghatag sa akon sang dako gid nga changes. Na create in me a clean heart. Nga damo kita sa mga kontra, damo sa nakapasakit sa aton, but since ang aton nga heart is humble and mapasinansyahon, so at least nakahatag kita pasensya. Create in me a clean heart, no? Tinluan ang aton nga mga mahigko nga mga kasing-kasing. Oo. So isa man isang teksto nga naka-lead sa akon nga magwa ko pagka-pastor. No. So ina nga teksto has influenced me even until now. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Nga spirito sang pagkamapasinansyahon, espiritu sang pagkamalumo, so forth and on. Yes, pastor, I hope you have also. May ara, pastor, ining research nga nagapakita nga ang music kuno isa ka powerful memory retention tool. No, sa bagay nga kung aton igakanta ini nga teksto, mas labi pagid siya nga maga-epekto sa atong pangunahuna. Kag ang ambahanon isa siya ka instrumento nga sa diin amo magadala sang himaya sa Ginoo kag magadala man sang espirituhanon nga pag-renew sa aton, labi na kun aton ini igaangot sa pagtuon sa pag-memorize sang pulong sa Ginoo.
Yes, mga utod, wala na kita sa panahon, kabay pa. Nga ang aton nga natunan sa sini nga quarter about how to interpret the scripture, kung paano naton mahangpan, maintindihan ang balaan nga kasulatan, nakahatag sa aton sang dugang nga pagtuo, kag dugang nga pagsalig, kag ihibalo nga ang pulong sang Ginoo matuod kag sagrado. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigin nga tiyon, salamat Ginoo nga ikaw upod namon. Buligi kami sa pagpadayon, sa pag-alagad sa imo nga matutom, kag nagasalig sa imo bilang amon personal nga manunubos, kag nagasalig sa imo nga pulong, nga mo ang imo pamaagi sa pag-imbita sa amon nga magasalig kami sa imo sa wala sing katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.